Apan tricycle driver sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa San Miguel Municipal Police Station sa Barangay San Jose, San Miguel, Iloilo. Pasado alas 7 ng gabi, Marso 10, 2024. Ang sospetsado mo si Glenn Sumugod, 33 anyos, residente sa Rodriguez Street, Santa Barbara, Iloilo. Nabaktan ng subject ng isang kaplastik sa siyay sing napatihan Shabu gamit ang 1,200 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa nga paginakopa ang siyang pagid kaplastik sa siyay sing napatihan Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Major Richard Lawa, Chief of Police sa San Miguel Municipal Police Station. Ginpayag sininga 3 ka bulan ng ilang monitoring antes ginkasa na sambit nga operasyon. Dugang pasang hepe nga ang masami sininga mga parokyanong kakilala sini kag medyo malapad ng coverage sang iya ginabaligian sang suspected Shabu. Ginabanta naman sa 20 gramos na recover nga suspected Shabu kag mayari ini estimated market value nga 136,000 pesos. Balita nagikan sa Banwas San Miguel, Iloilo. Ako si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.